Libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga... Show Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio. Las 6:08 sa detalye na sa aton sini mga balita lokal. Nagpatuman sang bagong pulisa si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson angot sa pagpangbakuna. Suno kay Lacson dapat nga magamit ang bakuna sa adlaw nga gindulong ini. Dugang pa ni Lacson sa pag-umpisa sang mass vaccination sa dung Huwebes nga adlaw, 13 sa 31 lang ka mga local government units ang inhatagan bangod sila lang ang handa nga magpambakuna. Base man sa guidelines kag executive order ginpapanaog sa gobernador. Ang 13 ginalakipan sa siyudad sa Escalante, Victorias, Talisay, Bago, La Carlota kag Kabankalan, Sipalay, Banuas ang Ibi Magalona, Murcia, San Enrique, Ilog, Kawayan kag Candone. Palayag ni Lacson kahapon nga adlaw may 6 ka LGUs nga nagdugang. Suno kay Lacson tuyo sini nga mapakita sa Department of Health nga marasig ang vaccination rollout sa probinsya agud magpadala sang dugang panga-supply agud malambot ang kadamuon nga dapat mabakunahan. Ginklaro ni Lacson nga ang kadamuon sang vaccine nga ginahatag sa kada LGU ang nagadepende sa ilang listahan nga ginsumeter. Ginpatawag naman ang atensyon sa syudad sang Kabankalan matapos nga sila ang may pinagkanubo nga na-utilize nga bakuna kung pinakakadutay nga na-utilize nga bakuna sa tanan nga lugar sa probinsya sang Negros Occidental sang opisyal nga nag-umpisang province-wide vaccination. Sa interview sa Aksyon Hotline, ginpayo ni Kabangkalan City Mayor Pedro Zayco nga nagaproblema siya sa iya pumuluyo bangod madamo ang hindi gusto nga magpabakuna. Sunod kay Zayco, pada ng iya paghingi sa mga kabakalanon nga magpabakuna. Naibalaan 250 ka vials ng bakuna nga padala sa Kabangkalan, kag 71 ka vials lang ang na-utilize, samtang may bilin pa nga 179 ka vials nga wala ma-utilize. Ang target sa Kabangkalan nga bakunahan ang naglambot sa 363,000 ka mga tao, kag sa karon 2,995 pa lang ang nabakunahan o kung 2.5% sang ila target, samtang 749 naman ang nakakumpleto na sang bakuna. Sandang magpabilin sa siyudad sa Bacolod ang 11 ka katapos ang Philippine Army para magbulig sa kapulisan sa ilang kampanya kontra COVID-19. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office, dako ang nabulig sa sininga mga Army sa rekorida kay contact tracing upod sa 51 pa ka mga kapulisan. Una diring pangabay sang EOC ang 330 Infantry Brigade sa Philippine Army,
nga nahana sa contact tracing bangod sa nagasaka nga COVID-19 cases sa siyudad sa Bacolod. Suno kay Liada, magpabilin ang ining 11 kamakatapos sa Philippine Army tubtub magnubo ang kaso sa COVID-19. Sa iban pa nga balita lokal, nagdangat sa 17 ka mga balay ang gintupok sang kalayo sa sunog nga nagluntad sa Brook Riverside, Barangay Bata, siyudad sa Bacolod kahapon. Sunog kay Kent Catador, Barangay Secretary sang mga barangay, ang 17 ka mga pamilya ang karon nagatener sa Barangay Bata Gymnasium nga ginhimo temporary shelter. Sa report sang BFP, ang kalayo nagalin sa balay ang ginapanag-ihan ni Ivy Zulweta. Ginpasaka sa alarm 2 ang sunog bangod sa kadamon sa mga balay nga gintupok sang kalayo. Sa naibalaan 200,000 pesos ang bilis ng kalitan nga gintugaman sang sunog. Sa ibang palaton nga balita lokal, patay ang isa ka anay barbero matapos ginkastigo ka ginbuno sang 5 ka mga persona sa Dalan Galo, Barangay 11, siyudad sa Bacolod, pasado launa ang tak na kahapon sang hapon. Ang biktima gikilala kay Richard Kahutay, 49 anyos, ang Las Rocas, Barangay 11, siyudad sa Bacolod. Sunod kay Police Station 1 Commander Police Major Ramel Saruna, ang biktima ang unang pulihan kastigo sang 4 ka mga persona kaginburo ni Victor Rojo alias Iwok. Dunga pa ni Saruna, nagbakal sang ginasuspitsuhan Shabu ang biktima sa suspitsado. Sa itong Miyerkules, apang sa baylo nga droga ang ihatag, dulsing snow beer ang ginhatag sang sining suspitsado. Ginkantuan ni Kahutay ang ining si Rojo, kagin prontar apang nag-insister si Rojo nga droga ang hinatag sini. Una nga naglakat ang biktima apang ginsunod sang 4 ka mga persona kagin kastigo. Ginbuno man ni Rojo ang biktima. Si Kahutay nakangton sang buno sa dugan kag wala nga kamot nga gintunaan sa kamatayon. Ginapangita pa sa kapulisan ang mga suspetsado sa krimen. Nadagpa naman sa Calatrava PNP ang bana nga suspetsado sa pagpatay sa asawa sa Banawas ng Calatrava, Huwebes sang gabi. Sunog kay Calatrava PNP Chief of Police Major Roberto Injape, nagpanago sa isa ka balay nga malapit lamang sa lugar sang krimen ang suspetsado nga ginkilala kay Alex Ambasing, 32 anyos. Una diri dead on arrival ang asawa ni Alex nga ginkilala kay Sandy Ambasing, 28 anyos. Tapos sinigin kastigo kag ginuthang las 11:30 sang Huwebes sang gabi sa sitio Cabeza Antero, Barangay San Isidro sa Amunga, Banwa. Nagwa man sa investigasyon sa kapulisan nga ginaway kag ginkastigo ni Alex si Sandy kag sang hana nga magbangon didto ginhimo ang pagtiro. Kaso nga parricide ay pasaka kay Alex nga karon priso sa custodial facility sa Calatrava PNP. Sa pag-follow up sa atong pulis sa bulig sa barangay official na tigayon sa ginanakpan. Ari na siya sa kustodita. Sa initial nga investigation naton, jealousy sir. Ang kabayan sa pagpahayag na Major Roberto Injape. Ginahulat pa karon sa kapulisan ang resulta sang paraffin test sa tatlo ka mga persons of interest nga yan karon sa kustodiya sang pulis nga posible naglutang kag nagpatay sa mag-asawa nga Melanie kag Ermelito Desamparado. Malasay si media ang takna sang gabi sa tong Hunyo 17 sa Purok Diot, Barangay Mulocabok, siyudad sa Sagay. Suno kay Sagay PNP Chief Lieutenant Colonel Albert C. Ginkustodiya ang tatlo ka mga persona base man sa ila pagpangusisa sa lugar sang insidente. Dugang pa, isa sa naginalantaw nga motibo sa nagluntad nga krimen, ang mga paghatag ni Ermelito sa kapulisan sa mga impormasyon angot sa illegal nga aktibidad sa isda, lakip na ang illegal fishing. Palayag ni C, bangod sa mga impormasyon nga ginahatag, madamo sang madilagon nga police operations ang kapulisan. Ginpahayag man ni C, nga nakapanugid si Ermelito nga may pagpamahog siya ikabuhi. Pangabay ni C nga kung sino man ang may ideya kung ibaluan angot sa nagluntad nga krimen, mahimo makapakig-angot sa kapulisan. Sa katapusan nga balita lokal, arestado naman ang duha ka mga persona sa duha ka separado nga buy-bust operation ginpatigayan sa probinsya sa Negros Occidental. Nadagparang sa sila City PNP sa Jemar Gargaliano, 21 anyos, kag Hernani Gargaliano, 49, matapos nakuhaan sa masobra 34,000 pesos nga balor sang illegal nga droga. Sinagay sila City PNP Chief of Police Lieutenant Colonel Robert Petate, ang manadagpan ang ginakabing street-level individual. Samtang 13 naman kasasya sa illegal nga droga na recover sa Cadiz City PNP kay E.G. Bermudez, 39 anyos sa Barangay Zone 2, Syudad sang Cadiz. Ang manadagpan ang priso karon sa natungdan nga police stations para sa nagakaigo nga disposisyon. Masobra 1 milyon ka doses ang AstraZeneca vaccine para sa mga pribado nga sektor maabot sa Hulyo 14. Samtang implementasyon sang mandatory nga pagsusok sang face shield padayunon sang kapulisan. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang aksyon, Balitang Bayan Numero 1.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio. Yes, good morning na sa aton nga mga naga-monitor dito sa Facebook, sa kay Rodelyn Alvarez Bayabado, maayong aga, Alex Montesa, good morning. Masi Tofa Go, kay Athea Kim Iriman, Maureen Mahinay Pranisa, kag Celedonio Santillan from La Carlota City, kay Vicente Semeliano, inatamyaw niya lang kuno ang buot niya nga account sa accounting dira si Mrs. Giselle Portal, gratis. Yes, good morning. Pisan kag buot ko na. Wow. Anlo Baton, watching from Amman, Jordan. Kay Juvie Munares, kay Robert Roma. Kay basa man. Sa babaw gid sa babaw ko nasugod kay guro ara kanon sa tunga-tunga na bantay black dugay maabot na sa imo nga parte. Edwin Escopel, classmate, good morning sa imo. Kay Vicente Semeliano. Okay. Kay ina, okay. Kita mo niya sulo-sulo mundo kay ina pa niyo. Elizabeth Malaka Gamala, ma'am, good morning dira sa imo. Melissa Montinola, classmate, good morning. Kay Melinda Mandera, good morning, man. Kay Homa Lumena. Kay Michael John Season from Chateau Elise. Ray Barrioga, labtan mo na, pa. Yes. Sige, go. Kay Sir Alex Monteza, advance happy Father's Day for tomorrow sa tanan nga mga fathers. Ma'am Cory Vida, of course, good morning, man. Chona Cordero, good morning. Kay Evelyn Pomoceno, good morning. Stay safe always and have a nice weekend. Salamat. Kay Joseph Pacifico, good morning. Watching live from Sitio Ambacan, Poblacion, San Enrique with Roland Villalba. Thanks, Gid. Louis Aldas Sr., good morning. Monitor lang siya kuno sa Manila. Jason Condino, good morning. Monitor live sa La Carlota, God bless. Salamat, Ma'am Jinky Delagdon, of course. Happy Saturday. Kagay Mr. B-Boy Villasor, Ma'am Vanessa Mayo and Doc Mayo, Noel Amar, Alex Monteza, Melili Oligo Bia, Jonathan, Sir Michael Jun Season, of course, Dennis Richard Tibor Roma. Salamat.
Kag sa tanan ko nga taga country homes, Phase 1 phase 1 and kag Phase 2. 2. Grabe ba? Salamat. Di na si Aksyon Rex na bilong. Oo, yes. Kay Binong si Tenta, good morning. Kay Tiay Aida Gamen, Chay Araceli Sebala, kag Encarnacion Beler Amarante, sang barangay poblasyon, dira sa syudad sang Bago. Hello! Yes, maayong aga dira sa inyo. Si Yes. Chay Aida, dugay naman kung wala kami kakita na mo. Tikanton mo to siya May isa lang guro ka 25 Si anyos Chay, yun. si Chay Aida. Chay Aida, makadto da karon si mo si Action Boy. Patinan mo na karon yun siya makadto. Magpreparar gali itong butsi mo da. Tuon mo di ba makadto ka to? Kay Ma'am Carol Montoya, good morning. Ga-monitor lang siya kuno sa program maninoy. Liog tamyo kuno si Enteng Bivoso. Maayong aga da, Inteng Bivoso. Yes. TPC Melaluna Libuna Gonzalez, good morning. Aksyon Eden, first ko kamo makita sa Facebook. Salamat. Mary Joy Camero and Sally Auque de Sousa, good morning man. Watching from Sam Village. Keep safe everyone. Happy Father's Day, Corruption Boy. Hamal ni Sale de Sousa. Yes. Si Yeah, Elizabeth thank you. Rosal Villena, good morning. Greet nilang ko si Roy Villena nga nagapamati. Salamat. Kay Bangbang Dorado Gepes, good morning man. Gepes. With flying kisses. Kag si Ma'am Vanessa Mayo is also watching. Good morning dira sa Minnesota, USA with Dr. Matt Mayo. Good morning dira. And, Yes, good afternoon guro salamat. sa ila. Ha? Sumong oras ni sila ni Ma'am Van siguro mulubanta ko mga alas 5 na dapsado sa ngaga. Sang hapon. Asang hapon gali I mean. Oo. No? Yes. Okay do advance na di 1 hour at 1 hour 13 hours siguro. Kay Rafael Trebaco Sangho Jr., good morning mandara sa imo. Yes. Si tita mo Mimi, kumusta na? Do wala pa siguro ka watch kay do naglagaw to sila mo. Do mo na sila yan. Do wala lang to niya COVID sila yan. Gani man. Kaya damo na nagpapakuna to mo. Yes, oo. Pagkadasig tayo sa ilang vaccine rollout. Kita yan nagados. Yan nagados anay. Sige lang nga. Amo ganyan yung mga buhay-buhay natin. Tapos, ang iban nga reklamo, ay wala pa tadiya bakuna sa Pilipinas. Pero kung magpabakuna, na gani, Hindi magabot ng bakuna ko. Pati ko mabot ng bakuna na pinakuha na. Nablang namin ko bala ng ginatawag natin bala nga bandwagon effect bala. Nga pagdamo ng bakuna niya, okay man to guro, kaya doon nagpapakuna to si Action Eden. Mapakuna man tabla. Yes. Mapakuna ko ganyan, kagpapakuna sa ganyan, kagwapa siya. True. Ano labot sa tsura sa bakuna? Ano labot? Ari na si Tita Mimi Martinez. Good morning, Tita Mimi Martinez from Tampa, Florida. Good evening, Dragali Sila. Of course, Uncle Victor Martinez and Tita Margie. And to all my cousins there and sa mga pinablusan. Salamat! Good morning man kay Ma'am Luisa Luing Melos. Ari na sa ga-watch. Oo, ang balian ti Mimi, going out for drinks. Wow! Sana all. Sana all. Are you riding your bike, Auntie? Wow. Good morning, ara na daang puto ibos kag mani. Ay! Thank you so much, Ma'am Luisa Melos. To, may puto kag ibos. Oo, may paman. Thank you so much, Ma'am Luisa Melos. Salamat, Gid. Oo. Kay June Biaten Sibalios, gid lang friend niya Vanessa Mayo, kay Kumaria Elizabeth Malakag Gaman. Nako na. Standby na sa mga balita lokal. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod.
Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga... Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:26. Detalya na sa aton mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joy Concepcion nga 1.17 milyones ka doses ang AstraZeneca COVID-19 vaccines para sa mga pribadong sektor ang mag-abot sa Pilipinas sa Hulyo 14. Sunod kay Concepcion nga ini ang umpisa sa sunod-sunod nga doses ng bakuna nga mag-abot sa pungsod sa kada petsa 14 sa kada bulan. Magluwas sa AstraZeneca, ginpahayag ni Concepcion nga ginapaabot man ang pag-abot sa bakuna sang Moderna sa bulan sang Hulyo kag Agosto. Padayuno naman sa Philippine National Police ang implementasyon sa mandatory nga pagsuksok ng face shield base sa rekomendasyon sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Sa PNP Chief General Guillermo Eleazar, paandaman lamang ang mga nagalapas kag ipahanumdom nga wala pa sang guidelines nga nagatugod sa publiko nga hindi na magsuksok ng face shield subong nga yara pa ang COVID-19 pandemic. Nagpagawa na sa direktiba si Eleazar nga nagamando nga ipaiway ang penalidad sa manadagpan kag nagalapas. Ginpahayag naman ni PNP Chief General Guillermo Eleazar nga nagagiho ang justice system sa Pilipinas angot sa aligasyon nga pagpang-abuso sa tawhanon nga kinamatarong kag war on drug campaign sa gobyerno. Ini ang reaksyon ni Eleazar kasunod sa palayag sa Commission on Human Rights nga nagalaom nga nagaganag o kuntani ang domestic remedies antes pa man ang investigasyon sa International Criminal Court. Sunod kay Eleazar, isa sa mga remedies amo ang partnership sang PNP kag Department of Justice sa pag-review sang kasong imelbado ang kapulisan nga madakpan nga may lapses sa police operating procedure sa pagpatigayon sang anti-illegal drug operations. Palayag pa ni Eleazar, hindi man perpekto ang justice system sa pungsod, apang ginpasiguro nga ini ang nagagiho. Ginpay naman ni Senator Leila de Lima nga magakadto sa kay Presidential Spokesman Harry Roque ang Best Acting Award. Inay nangipayan ni San Senadora sa nanging reaksyon ni Presidential Spokesman Harry Roque hangot sa rekomendasyon sa International Criminal Court nga imbestigahan ang ginaligar crimes against humanity sang Administrasyon Duterte. Pahayag sa Senadora, makapila ka beses na mismo nga si Presidente Rodrigo Duterte nag-ako kag nagmando sa mga pagpatay nga ginapatihan naghatag sang poder sa pagpatay sang linibo ka mga individual kadungan sang pagpatigayan sang war on drugs. Pagpati ni Dilima kung napunggan lang kung tani ni Duterte nga posible nga wala sang paimbestigahan ang ICC. Ginalauman yung kahimo sang red alert kung manipis nga supply sa kung ginapaabot nga may red alert upon manipis nga supply sang kuryente sa masunod nga semana. Ini ang ginpahayag ni Director Mario Marasigan, Director sang Electric Power Industry Management Bureau sang Department of Energy sa hearing sa Senate Committee on Energy ni Senator Win Gatchalian. Paatag ni Marasigan, ginapaabot ang red alert sa semana nga magsulod ang Hunyo 24 kag mahimo malambutan sang tubtub sa masunod nga anong pa ka semana. Base sa nakuha nila nga datos sa National Grid Corporation, magadungan ang maintenance sa mga planta sa mga kuryente. Kung red alert, ginakabalakan ng brownout apang ginklaro ni Marasigan. Nga hindi nila gilayon ginahambal nga potensyal ang mga brownout, bangod mayara naman sila sa ginahimo nga mekanismo.
Dismayado naman ang grupo sa Pinoy seafarers matapos na stranded sa China sa sulod sang 17 ka bulan sang ma-involve sa legal proceedings ang ila ginasakyan nga barko. Ginsay-say sa mga seamen ang ila inagihan sa House Committee on Overseas Workers Affairs briefing agot sa epekto ng COVID-19 pandemic sa mga OFWs. Sunod sa seafarer nga si Leonardo Lansan Jr., 13 sila ka crew members ang gin-detain kagin hostage sa gobyerno sa China. Dugang pa nilansang wala sila sang may mahimo bang ginkuha ang ila passports in Chinese court. Samtang, aminado naman ang Philippine Overseas Employment Administration nga hindi sila makaset sang petsa kung saan makapauli ang Pinoy seafarers sa ila balay bangod sa COVID-19 travel restrictions sa tunga sa China kag Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:30. Kag sa ato Sunshine, akong Sunrise Cafe. Ang kapihan na da sa may kuan basta naipat ko sa lugar, basta da pangapi kami dada, no? Sa kay Nelly Realista, good morning dira kag sa mga nagapangapi dira, mga amigo tara alin sa Kuan Blas sa CLMR RH. Yes. Good morning. Good morning. Kag kay Teacher Moromela Ilustre Arreval. Good morning. Kag sa may baby shower, gidra nga nag-house sa iya nga BFF, labalay sa BFF ni Ma'am Vanessa. May baby shower. Wow. Ikaw yagan, May naliguan ang baby. Ikaw yagan, wala ka pa ka-shower ng baby, may shower. Oh, grabe. Ay, sino sa akin? Excuse me. Stand by mga ka-aksyon sa aksyon report, second portion. Upod ka-aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyo News Team. Aksyon Eden Abos. Kag-aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!